Lord, let your light, light of your face, shine on us. Lord, let your light, light of your face. Let your grace, grace from your hand, fall on us. Lord, let your grace, grace from your hand, fall on us. Say. Maayong gabi kag welcome sa liwat sa aton nga semana sa ng pangamuyo ikaduha nga gabi mga pauturan sa gihapon ang inyo nga pastor pastor Rene Ventura both magtamyaw sa inyo on behalf of our WBC administration um salamat kid sa inyo nga pagtune in kag pagbulig pangamuyo uh, for us to grow in our relationship uh, to God no through prayer and bible study karon nga gabi uh, ako mag uh, invite liwat sa inyo sa isa ka episode mga pauturan, no lecture 2 okay biblical stewardship but sa hindi pa ina mag, uh, mag uh, pangamuyo kita no aton liwat ang dahon ang balaan nga espiritu sa isa ka pagpangamuyo. pangamuyo Uh, Mahigong ba nga Diyos, yaring imo katawahan. Uh, kami ginoobot mag Uh, toon liwat sa imo mga pulong boxing amon nga kaisipan ang amon pangunahon na ating pusoon, nga maging open sa impressions sa baraan spirito that we may know the biblical stewardship ang pagkatulugyan ng Gino that we will be found faithful and grow in our relationship to one another and to you as our God O Diyos anoint uh, my lips to convey your message in Jesus name Amen Okay, ang um, aton nga tema mga kauturan, ang biblical nga pagkatulugyanan. Uh, actually, uh, damo si mga definition, pero this is a definition that we have. No? Uh, some definitions will do, but meantime, aring aton mga kauturan nga uh, pagatunan sa nga uh, gabi you no know, ang kahulugan sa pagkatulugyanan suno sa Biblia ano ini mga abyan so ang pagkatulugyanan mag nagumpisa o mag magumpisa sa Dios bilang manunog kag ginkilala nga siya ang tag-iya sang tanan nga butang lakip na ang atong kabuhi tion abilidad kwarta ka pagkabutang kilalahon ta siya nga amo ang nagasustento sa kinabuhi no indi lang uh, nagtugyan siya but he sustain us Uh, although nga gintugyan niya sa tao but still ang tao hindi uh, in the uh, independent to we are still dependent on him uh, imagine kung wala silak wala ulan so ginhimo niya ang tao nga tulugyanan but he was not away actually but he is with us no muna nga partner ta ang Ginoo hindi nga pabayaan kaniya da no kundi i-sustain niya ikaw mga kaotawan okay kag siya amo ang nagadirihir sa bugos nga tinoga now ari ang Uh, ang tulugyanan nakahangop nga ang Dios amo ang inisyador naga-inisyar mga kauturan sang relasyon upod sa iya katawhan uh, Ang gin discuss naton niya kagabi nagtudlo ini nga si Jesus Ginoo kag manuluwas uh, Jesus our Lord and Savior nagakilala ini nga ang iglesia amo ang lawas ni Kristo kag si Jesus amo ang ulo no so ano gid ang uh, medyo malapit-lapit mga ka-uturan nga meaning sa stewardship. No? Ini nga mean, definition, halin sa aton nga General Conference uh, Stewardship Department. No? Ang pagkatulogyanan, isa ka pagginawi sa pagkinabuhi sa isa ka tao nga may buhi nga relasyon kay Kristo. I like that, no? Ginbato niya, ang pagkaginoon ni Jesus kag nagalakat upon sa Dios upod ang Dios kag nagapangabudlay bilang iya sa pagpatikang sang bulahaton sang Dios diri sa duta. Na daw kanami ini daw uh, comprehensive meaning of biblical stewardship mga kauturan. Ano kita mga kauturan? Uh, stewardship is what a living relationship with Jesus Christ, no? We accept him as our Lord. And ano pa mga kauturan? we act as His agent. No? to manage his affairs on earth. So, katahom sini nga meaning mga kaotoran. Memorize yun yung kidney. Kaya amun yung atong balik-balikon yun sa bugos ng simana, no? Uh, ang pagginawi sa kabuhi. Kung hindi yun yung memorize mga kaotoran, hindi ka mo ma-certify nga compliant. <laughs> okay? So, every time nga mag-meet kita, make sure nga mamangkot ako sa inyo. What is the biblical meaning of stewardship? Uh, and then, you need to recite. Okay? and uh, share this for us to be reminded nga we are just what managers agent to manage God's affairs on earth no ang Dios manunoga no? balikan taliwat ang Genesis mga kauturan uturan uh, so diri naga na uh, angot naangot ang aton pagtuon sa ginatawag nga biblical stewardship no sa ginsuguran ano gani mga utod gin tugas ang Dios ang mga langit kag ang luta okay ano siya siya amo ang creator Gani ang Diyos nagtugaman sa tao sa iya kung galingon nga dagway. Sa dagway sa Diyos gintuga niya siya, sa lalaki ka babae. Sa aton pangtulog yan, antinuga. ang tinuga. Ang ginoo, manunuga. Oh. So, ang biblical nga prinsipyo, ang Diyos manunuga kag tag-iya. Manunuga, tag-iya pa. <laughs> di, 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 di aton. <laughs> Wala gin, no? Pero siling na tanas kay Yeso, siling niya, niya kung masimba sa akon, madunate ako sa imo, idunate ko ng kalibutan. <laughs> ano sila sa ginoo? <laughs> Uh, hindi pagsulaya ang Ginoo ng imo Dios. That is one way of telling nga uh, hindi naton ma ang Ginoo nga uh, ako unta na ng aton. Uh, daw si Lucifer nga ginako niya. Mga kauturan, ang tanan nga butang sa kalibutan. Uh, it belongs to God by creation and by redemption. Uh, so hindi lang nga ang Dios manunoga. Ano pa siya? Very generous. Mahinatagon. Ah, uh, mga Ah, uh, salamat gali sa mga kauturan no nga nagsakdag sa ang bulaton sa Ginoo sa nagligan nga 2020 20, mga kauturan ang target uh, wala ginatong na perfect pero at least na reach naton mga kauturan uh, by his grace in spite sa pandemic we survive uh, nangin generous ang mga kauturan kag hindi ina atong kinaiya that is the fruit of the holy spirit no merciful no um, benevolence no benevolent mga kauturan so ang dios mahinatagon Ha? Ah, ano sinis sa ginoo? Kag ang ginoong Dios naghimo sa tao, ah, naghimo sing katamnan na yon sa silangan. Na ah, balay no sa Eden. Kag dito ginbutang niya ang tao nga iya ginhimo. Okay, Genesis 2 verse 8 Kag ang busok nga sang sa ginoong Dios sa lalaki ginhimo niya ng bay kag gindala ini sa tubang sa lalaki. So makauturan. Ah, um, we can see here that God is a God of relationship. Ginhatagan niya si, si Adan sing balay sing pagkaon, perfect environment, but he also give him partner, uh, mga ka no? Ari maka utral spouse, Okay? So mahinatagon ang Ginoo. Uh, kag ano pagid ang Dios mainayuhon. Hindi Ini sa 1:28. kag ang Dios nagpakamaayos sa ila, kag ang Dios nagsiling sa ila, magmabungahon kag magbuad kag magtugob sa duta Sang duta, kag magpakaagalon sa ila. Kag maggahom sang kaisdaan, sang dagat, kag sang kapispisan, sang kahanginan, kag sang tagsa, kabuhi ng mga butang na nagagihos sa duta. You see? Uh, God is, you know, a good God. no Siya, mga kaotoran, uh, siya nagpakamaayo. gin bless niya, mga kauturan, He is a God of blessings. Kung may mga blessings kita na nga, baton. Ahm, uh, halin ina sa Ginoo. Okay? Hindi ina aton. It all uh, came from God nga -aton na aton nabaton. Gani ang biblical nga prinsipyo diri, ang pagpagpagamaayo sang Dios nauna sa tawhanon nga pagkatulugyanan kag pala Wala pa kita yagin butang uh, tulugyanan sang Dios. O na uh, tinugas ng Dios as the crowning of his uh, act of his creation. Ara nangadaan niya ang Ginoo na, nag nagpreparar na Okay? So kaayo ginsang sang Ginoo, no? Kaayo ginsang sang Ginoo nga takos gid siya nga simbahon. Amo na nga sa sa, sa, sa Revelation takos gid simbahon tungod ikaw among nagtugas sang langit. So gani mga kauton ang relasyon sang manunoga kag sang tinoga nga simbahon siya, worship because uh, he is a god of blessings, no? He is a God of relationship. Uh, ang relationship is a blessing sa mga kauturan and, and life is a blessing. No? So, amo na ang biblical na stewardship. Ang Diyos mainang tanon. No? He is a God of relationship. Anong sinigang gani? Yan ang Diyos na siling himuunta ang tao. Uh, sa dagway naton, suno sa kaangay naton, kag paghumunta sila sa kaisdaan sa dagat, kapispisan sa kaginan, kag sa butangan, nag sa duta. Okay? Gani ang Diyos nagkuha sa tao, kag nagbutang sa iya sa katamnan sa Eden, sa pagpanguma kag sa pag uh, you know sa pagbantay sini so ang biblical nga uh, pagkatulugyanan sang spirit akon ang pagkatulugyanan spiritual nga response ang among response ng tao sa imbitasyon sang Dios sa pagpakigangot okay so he is a god of relationship no of course through his neighbor his wife but in return makita naton diri mga kauturan nga ang Ginoo naghimo sa tawo nga inkargado no okay dira ka puesto ka dira ikaw ang sagod dira sa aton mga tanom sa aton mga kasapatan so makita naton mga kauturan, he is a god who connects no he is a god of relationship at uh, mga makita naton ang Ginoo takos gid siya nga simbahon bangod uh, he created um, social relationship no ang Diyos mabinalakon, may kabalaka yung mga kauturan. Ah, uh, bisan ang tao, uh, you know, sa wala niya ginpabayaan, no? Kag nila ang tingog sang Ginoo. Ini sa paglapas ng mga kauturan, no? Uh, ang Ginoo, anabatian uh, nila ang Diyos nga nagadayan-dayan mga kauturan sa katamnan, sa kabugnaw, sa adlawon, kag ang lalaki, kag ang babae, upon sa iyasawa, nanago sila sa tunga sang kakahuyan, Uh, sang katamnan gikan sa tubangan sang Ginoong Dios apang ang Ginoong Dios nagtawag sa lalaki nag nagsiling sa iya diin ka uh, so where art thou so stewardship is what um, is uh, a relationship nyakon maguba ang relasyon concern ka sa second party mga ko where art thou no this was a question of you know position this was a question of you know awareness. Diin bala kita. Uh, that is one way of telling. Diin ang posisyon mo. Lumganan ka o kung tag-iya. Diin bala kita subong. Ano kita mga kawataran? Owner o kung steward. So, where art thou? Uh, steward. Pero nadula ang aton pagka-steward. Kaya e naman, nangawat ang tao. Uh, the image of God, you know, was lost in man. He lost his home. He lost his position. He lost his, uh, his life. No? he lost his relationship. But you know, our sin doesn't lost uh, the concern of God, the love of God. That's why he said, where art thou? No? So mga kauturan, we want to let you know, nga ang ginoo, nagakabala kagin sa aton. Amo ina nga gina, remind kita. Sa ginoo, sa prinsipyo sa biblical stewardship, and that is the divine principle, uh, telling us, asking us, Sadiin ikaw, hmm? ano ang atong posisyon subong? Ano bala kita? Sa laligan? O kung hindi masaligan? Kita bala tulog yanan? O kung tulog na yan? Ah, ka-uturan, ano kita bala? Kikilala ta bala nga ang Dios ah, tag-iya? Pero maayo lang kay nakabati si Adan. Yan, nabatian ko ang imo tingog. Pero siya nahuya. Nalagyo ako kay nahuya ako. <laughs> ano na mga ka -uturan? Nga... Ah, Si Adam he recognized that he was naked because he heard the voice of God. Kun mabatian tang tingog sang Dios sa tagsa ka adlaw, tagsa ka oras, tagsa ka semana. Okay, when we hear the voice of God, we realize that we are sinful. Pero ang problema galing sang Laudicia amo ni. Ga kita nga manggaranon kita and need of nothing. Ano supon sila? Ah kabalo ko mo supon. Ano siling ni Hesus? Ah ano ikaw? Wala ikaw kaya balong. Ano ikaw gali? Bulag. Ano pa? Hubo. Amo na si Adan kasi iba hubo? Wala kita yung kabalong na hubo. Ha? Makaluluoy kag ilo. O ka kung kailo, mga kauturan. So the problem of Laodicea is not material problem. Manggarano mga kauturan ang katawan sa Gino? Uh, increase with goods and need of nothing. But on the other hand, kung si Kristo mag-investigar, thou knowest not that you are poor, blind, and naked. Maaf siya dan kakilala niya nga. Hubla siya, pero ang laud why ya? why ya? <laughs> kita kabalos ang aton nga uh, moral condition before God? So, amun na mga kauturan nga ang ginoo nagakabala kagin sa aton. He wants to ask you, where art thou? Bala kita? Ginkabig ta bala nga imul kita, spiritually. Ginkabig ta bala nga hubo kita, kaangay ni Adan. Okay? Kaya kun, why, kay kung wala tayo balo, katalupangon sa atong kondisyon, hindi magkita mga tabang sa ginoo, no? So, ang biblical nga prinsipyo, nga ang Diyos na layon nga may kabalaka, kag siya nag i sa pagpasaguli sa komunidad, sa iya mga tinoga. So, siya iya nga offended party, kitang offender, siya iya nga nasaktan, siya ang nagpalapit sa, uh, nagpasakit sa iya. na muna, sa relasyon, uh, talking about relationship, Um, kita saw uh, nakasala o kun wala sa sala, Hindi kita ah, siya bahala magpalapit kay siya yang may sala, siya nag-authoran. So, lain niya sa Ginoo, oh, siya ang uh, offended party, nagpakadto sa offender, no? He came to seek and to save that which was lost. So, talking about God's concern, uh, we are reminded of God's uh, attribute as what? He is a loving and caring God for us, no? Now, ang Diyos manuluwas pinaagi sa kay Ginoong Yesus. No? Matthew 1:21, uh, uh, siya sa lalaki kag tawgon mo ang yangalan, ngalan Hesus kay siya magaluwas sa iya katawan sa ila mga sala. So, this is now talking about sa restoration sang relationship mga kauturan nga na hamulag ito sa Ginoo. Pero ang Diyos nga tag-iya gusto niya kita bawi ono on, By redemption. Pinaagi kay Ginoong Hesus no si Jesus nagsilang sa iya nasulat na dili mo man pagsulayon ang Ginoong imo Dios so, si Kristo nga manuluwas Ginoo pa uh, <laughs> manuluwas na Ginoo pa so amo na makauturan nga um, hindi ta pagtintaron si Kristo nga aton siya sulayon nga daw aton pa daw kita pang madonate na si, si ano si Linis hindi ka na kinanglan magantos uh, tanan nga manggad sa kalibutan i eh, donate ko sa imo i eh, promise promise kun <laughs> magsimba ka sa akon ba nya <laughs> palayo ka sa tanas no simbahan lamang ang Ginoo nga imo Dios so paano to mapakita nga kita nagakilala siya nga manunuga simbahon ta siya no Simbah siya nga nagtugas ang langit kay and we worship God on sabbath we worship God through our tithes and offering Kaya kun wala ka na naga tithes why mo nagakilala ang Dios nga siya among tag-iya wala mo siya ginasimba because uh, it is only by bringing an offering na kita makasimba sa Ginoo. Abi mo sang una pagkasala sang tawo nahamulag sa Ginoo. Hindi, hindi sa kapalapit. But the only way back to God. Tanda niyo yun ni makauturan. It is through a sacrifice. Hindi ka makapalapit sa Dios kung wala ka sang dala nga halad kay mapatay ikaw sa tubangan sa Ginoo kung ikaw makasala. Pero pero para hindi ka mapatay, kag patawaron imo sala, The lamb has to die. Amo na makauturan nga. Amo na nga ang substitute instead ng ang sinner ang mapatay, ang lamb mapatay. So amo na nga the only way back to God is through a sacrifice, and that lamb is no other than Jesus Christ. So amo na makauturan nga we worship God as our Creator uh, through our what? Through an offering. Kaya ng offering ang greatest offering amo na si Jesus Christ he gave us his life but in response mga kauturan nga kilalahon ta siya nga manunuga, we need to return the tax as a token of loyalty nga ging kilala ta siya nga manunuga, kag proteksyon ina sa aton agod indi kita masulay nga ako unta ang niya ako na duta ako na balay ako na salakyan ako na asawa puro na lang imutanan mga kauturan adaw nagwa nga kalulu yang ginoa nya kon di ko magbulig way gina sila mahimo mga kauturan that principle gusto naton ibalik ang aton husto nga pananawan sa so stewardship that the steward is always a steward and the principal is always a principal that is provided by law nga kon ikaw tag iya sa duta kag may ara ikaw nga inkargado or attorney in fact the law says that an administrator uh, is there to protect the right of the principal. hindi nga ang administrator agawon mo ang lugar sang tag-iya o kung principal, na no? e kalunggaron ko imo na balik the uh, you break no the law mga kauturan, and you can be uh, ejected from your position as administrator kung pwede ka kasuhan sang imong nga principal. so here Jesus is the principal owner and we are only his steward, no? so ang Dios nagluwas sa aton pinaagi kay Ginoong Hesus, no? Ang Dios mahigugmaon. Ang mga makauturan ang biblical principle of stewardship, no? Stewardship reveals God's love, no? John 3:16, for God so loved the world, no, but he gave his only begotten son. Okay? So love gives, no? Ang Ginoo mahigugmaon, kag kun mahigugmaon, nagahatag. <laughs> okay? Anong tudlo ni Kristo? Hindi lang uh, ang Dios na higugma sa aton in return sugo go sa Gino. now higugma ang Dios sa bugos mong tagipusoon sa bugos mong kalag kag sa bugos mong hunahuna di mo na makauturan Hindi kita pwede maghigugma sa Gino. nga way kita gahatag <laughs> we give our time hmm. ti ang aton nga online na uh, seminar ini ang aton nga isa ka semana nga pangamuyo nuras man lang kita dito nga hindi kita maghatag sing time para mga muyo sa Ginoo daw ubuson na, na lang time para sa aton Uh, pagpangwarta sa aton kaugalingon ang buwata sina mga kauturan dalok kita sang time nga in fact god has you know the right no to claim our time kag ini hindi ni para sa iya, that is for you para nga maggrow ang aton nga relationship. nga kita maka uli sa iya mga kauturan so ari di mga kauturan, ang dios mahimaon kagusto gusto niya kita tudluan sa paghigugma higugma ang dios ah, uh, ang ginoo dios sa bugos mong tagipuson Okay, sabugos mong kalag. Kag sabugos mong una no? Magsiling kita nga uh, with all our hearts. That is talking about possession. Kay kundi lagi mo tagi poson dito man ang ibubahan okay. Ang mga kaudan ang <laughs> <Okay. laughs> with all your heart dapat ihatag mo na ang imong heart sa Ginoo. And then the treasure will follow. Unlike sa toong tawo nga uh, young ruler, yati kun buot ka mag-invest sa langit, ibaligya. Kay manghatag yati hindi siya maghatag. Dalok siya, mga kautoran. He went home, sorrowful And Jesus said, Where your treasure eh, is, the heart follows. Ito na uh, nga pariyosang sa naunang, uh, ikadong ko rin ito, otso, uh, kapitulono, otso, uh, versikulo, ang mga taga-Masidunyaya, uh, ginhatag-anay nilang ilang heart, and then their donation or their offerings, their tithes follows, mga kaotoran. So, where your heart is, the treasure will follow. That's why ang ginawala, wala nagkakinanlan sa itong na treasure. He needs your heart. No? My son, give me your heart. So, mo mga kauturan, Diyos sa bugos mong tagi Hindi lang porsyon, kodi. In all the days of your life, acknowledge Him and He shall direct your path. So, ang bugos mong kalag, sa bugos mong huna-huna, uh, no? Okay? kag ini amo ang dako nga sugo so ang biblical nga prinsipyo diri sa pagkatulogyan isa ka sabat sa paghigugma nga nagagikan sa tagipusoon sang tawo sa gugma sa Ginoo okay okay ang tawo tulogyanan sang Dios kay subong sa isa ka tawo nga nagpanlakatan sa malayo nga duta ah, nagtawag sang iya mga ulipon kag nagtugyan sa ila sang iya mga pagkabutang Okay, karon sa tapos ang malawing nga tion, nag-abot ang agalon sa itong mga ulipon, kag nagpakihusay sa ila, So, dili ka uturan kon when we talk about stewardship, we are also, we are so reminded nga ang steward um, he is accountable and magahatag siya sing husay o kon accounting review kon bala faithful siya or unfaithful. So ang Ginoo may ara siyang uh, uh, accounting program kag ina maka uturan uh, sa panahon na sa judgment din tagsa-tagsa kita magapangatubang sa lingkuran nga hukmanan ni Kristo no so ang biblical nga prinsipyo ang pagkatulugyanan isa ka bagay sang pagkamatutom kag saladdon sa Dios so sa sini nga parabola mga sa Matthew 25 makita naton diri ang issue diri indi ang kadakuon sang kapital kundi ang kadakuon sang ilang pagtuo sa Ginoo how faithful they they were before God no So ang pagkatulog yanan, another biblical principle isa kapag ginawi sang kabuhi sang pagalagad no so it is a lifestyle of what service John 13 14 to 16 niyan kun ako nga Ginoo kag manunudo ninyo naghinaw sang inyo mga tiil kamo man dapat maghinaway sang inyo mga tiil kay naghatag ako sa inyo sing sulundan agon nga kamo man maghimo suno so, sa nahimo ko sa inyo so makita nato di ba ko uturan um, ang steward no stewardship is a trust no of service nga kita dapat magpangalagad sa Ginoo magpangalagad sa atong family sa atong isig ka tao, mga and even in the church nagabulig kita mga kauturan, for us to grow in our character and in our relationship Okay? Hindi lang inirelasyon sa ginoo, kundi relasyon man sa atong isig katawo. Okay? Ang pagkatulugyanan, sunod rin sa sininga teksto, sa pagkamatood, sa pagkamatood, Nagasiling ko sa inyo, nga ang ulipon, hindi dako pa sa iya agalon, o kung ang pinadala dako pa sa nagpadala sa iya. So, ano ang prinsipyo mga kauturan? Ang pagkatulugyanan, amo ang pagkabuhi, sang pag-alagad sa Diyos, kang sa aton, komunidad, adlaw, adlaw. That is, biblical stewardship. So in, in, in short, it is service to God and to our community. Ang pagkatulugyanan mo ang the following. Mm -hmm, Isa ka commitment sa pagkaginoo ni Kristo. Um, ti kita kay Kristo nga ginuo sang aton kabuhi Kagita kita mga sumulod niya. Yes Lord, no. Aton isilay sa Ginoo. Yes Lord, they will be done on earth, no. Kapayagan sang aton pagpakig sosyo sa Diyos. No? So, we are partners with God. Sa bulatan sa Gino, hindi kita nag-aisahan nun. Hindi nga kita-kita lang. Kundi, God is walking among us. He is working with us. No? He is sustaining us. Wala kita ginapabayo sa Diyos. But, He, He has been working with us. Kaya ang yasaad, kaupod ako ninyo, tubtob sa katapusan sa panuigo. No? So ang pagkatulugyanan amo ang pagsabat sang tumuluo sa gugma sang Dios. So it is our response of love to God to the love of God. Okay? Ang pagkatulugyanan amo ang pagkilala sang bugay sang Dios. Okay? So ang pagkatulugyanan isa ka tinagipusoon nga sabat sa pag sang tawo sa pagkaginoo ni Kristo, no? So it is our heart's response to the Lordship of Jesus Christ, no? Stewardship is our human response, our heart response to the Lordship of Jesus Christ. No? So, ano yung mga kauturan? Let's see this um, uh, far, paradigm here, no? o kung prinsipyo, ano ang kinatuhay o kung kinaiban sa ginoo kag tulugyanan? Ang ginoo, amo ang amo o kung amoy, hindi amo, hindi, uh, hindi siya um, mano na mga kaotoran? Kundi siya mo ang gino'o. Amoy. No? Amo. no Ang tulugyanan, sulugoon kag sumulunod. Ang gino'o iya, manunuga. Ang tao iya, ang tulugyanan, tinuga niya. Ang gino'o tag-iya, kitaya tinugyanan. Ang gino'o naghatag, ang tao nagbaton. Ang gino'o nagtubos, ang tao tinubos. So, we see here the, the comparison of a role as steward kag ang role sa gino'o nga tag-iya. So, siya lang gid ang takos nga alagaron tungod by creation or by redemption iya kita gintuga ka gintubos pinaagi kay Kristo Hesus amo na nga nalipay kita magalagad sa iya because of his love no mga konsepto sang pagkatulugyanan sa paghatag so these are the principles of you know giving ang uh, old concept ikumpara raton sa bago nga konsepto mga kauturan sa daan nga konsepto um, giving is what isaka e, isa ka nga butang daw it's, it talks about money only but in the new concept uh, which is biblical concept isaka ka espirituhanon nga butang it is a spiritual thing or response to god no uh, sa old concept no sa aton nga uh, nga uh, panguna-una, na sentro lamang sa kaugalingon hmm. amo na makauturan gahatag ka tugod nga ekspektar ka sa balos ha huh? <laughs> But you know, sa new concept, ini na sentro sa Dios. No? We give to God. We are not giving to project. We are not giving to a person, but we are giving to God, and God will allocate. You no, know? uh, kundi niya nga padalang nga project. Pag siling nga ginhatag mo sa bulaton sa ginoo, actually ginhatag mo na sa ginoo para gamiton sa iya bulaton. So when we give, we are not giving to the pastor, but we are giving to God. Ya kay kung ginhimo mo ni sa labing kubo sa akon alagad, ginhimo mo actually sa akon. Okay? So, it is not about self, but it is all about God. Sa old concept, nagahunaw na sang binuhatan. Pero dari sa new concept, nagahunaw na sang bugay sa Dios, Okay? Okay, nag emphasize sa obligasyon Pero dari nag emphasize sa pagkaginoon ni Kristo Ini nag para sa maintenance Ati naghahatag kita sa offering para may maintenance. Hindi ya, yeah, naghahatag kita para sa misyon ni uh, Kristo. Okay, so ang pagkatulugyanan, kung ang system systematic amo ang systematic nga paghatag, uh, kita nga systematic giving mga kauturan uh, para maintindihan naton may sistema gid nga paghatag and that is based sa Bible kag sa Spirit of Prophecy ginplano nga paghatag kag indi daso-daso. Uh, dito pa lang sa balay, ginplanuhan mo na. Uh, hindi nga hulaton mo pa nga may appeal bago ka maghatag. But here, it is known as plan giving. No? Ang muna nga, um, uh, systematic giving is plan giving. Bisan ang Diyos, bago niya ginhatag, iabog itong anak, ginplano sa ginoong daan. No? So, ang muna ang lagay like, ni Paul sa mga taga-Kurinto, kag taga-Masidonia, niya amana niyo na nga sa akong pag-abot handa na no na plano na ba kauturan so magasugod sa tapos nga mabalik ang ikapulo so so we give the moment when we already return the tithes actually wala pa kitay nakahatag kon amo ka palang maghatag sa imong ikapulo huh? ibalik mo ana ikapulo um, we, you return the, the tithes of god then uh, you start giving kay ang siya siya mo nang imo And then dito ka kuha sa imong offering para ibulig or iamot mo sa bulaton sa Ginoo because you love the Lord and his work, okay? So, ano pa mga kauturan ang systematic giving? Uh, nakahangop nga ang glo asang global kag-local nga kinahanglanon. So, when we give, uh, hindi lang ang local nga bulaton ang ginabuligan ta kundi sa pangkabilugan. Kaya ang atong offering gina-allocate ina sa tagsa ka mga department Uh, from the local church, 50% to the conference uh, mabilin ang 20% makadto 30% sa union from the union uh himuon naman sa 100% and then 20% of the uh 30% will remain in the uh, union uh and then go to the when it will go to the uh, division and from the division pakadto sa general conference so from the general conference i-fluorate naman mga kaunti, pabalik naman sa aton in terms of ministries, you no? Know, 25% sa ADRA, uh, sa special projects, sa foreign mission. So, so makikita natin mga kauturan nga when we give, we are actually a blessing to the world. Amo ah, muna nga, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world. So, kita makatabang gid sa bulaton sa Ginoo nang in blessing sa sa bugo sa kalibutan if we participate in the plan giving amo ah, na nga may combined offering plan kita nga halimbawa 10% ang tithe mo another 10% man ang imong uh, offering tanan na nga mga ministries you have participated already no nakabulig ka sa local nakabulig ka pa sa foreign mission no ano pa so ang systematic giving ginatawag siya ng regular nga paghatag mo gid ay tawag nga systematic tungod may system sa mga kauturan no kag ini the lion nga na-focus sa Dios kag sa misyon. Okay? So, ang muna ang ginatawag nga systematic benevolence. So, in conclusion, okay, balikan taliwat, no? Ang pagkatulugyanan, isa ka paginawi. Take note of the word lifestyle, no? Sa pagkabuhi, sa isa katawang nga may buhi nga relasyon kay Kristo. Okay, living relationship with Christ. Ginbato niya ang pagkaginoon ni Kristo, kag nagalakat upod sa Diyos, just like Enoch, you know, kag nagapangabunday biya lang iya hinti sa pagpatikang sang buluhaton sang Dios sa kalibutan ataw mga abyan sang among uh, definition dapat naton ini memorizeon dapat naton ini uh, praktison dapat naton ini uh, i-share sa iban that in turn we will be blessed and we will be a blessings to the ministry of God So, may God bless us. Nga ginoo magabulig sa aton. Nga we will live a faithful life of a steward. Ha? Buligan kita sa ginoo. Nga kita magtubo sa pagtuo, sa paghigugma, kag sa pag-alagad sa iya. Let us pray. O Diyos, nga labing balaan, yariliwat ay mukatawhan. We are glad to hear and to know the principles of truth. Buligi ginoo kung kami uh, nakulangan sing pagsalig sa imo bulig kami nga mag depende sa imo Ginoo magsalig sa imo sing bugos nga magdako ang amon pagtuo ang amon gugma Hindi lang ang amon giving but we will grow in our relationship to one another as a family and to you Lord as our Lord and Savior of our lives thank you Lord for your blessings to us make us a blessings to your work local and worldwide i bless Ginoo ang mga tagpalamati upod sang amon mga miyembro sa panimalay gabay ang protection mo kag pagpakamayo magapabilin tubtub naman buwas ala Jesus, aman amen. sa ngalan ni Hesus nga amanuluwas amen Mayon gabi sa inyo nga tanan